Molo Police wala nagapati nga mistaken identity ang pagtiro sa riding in tandem suspect sa tanod commander. Daan nga ligutanon ginalantaw rason sa krimen. Si John Sala nakatutok. Ginpahayag sang Molo Police nga si Libuel Villaruel gid ang tuyo tirohon sang riding in tandem suspects kahapon. Suno pa sa ila imposible nga utod sang biktima nga naangot sa illegal nga droga ang target sa mga suspect. Posibilidad sa mistaken identity no considering broad daylight. So makilala mo gid ang imong target supposed to be kung may plano gid yang ikaw ang iguon eh. Ginalantaw ang anggulo nga may angot sa obra sang biktima bilang tanod commander o kundaan nga hinikot-anon. Naistorya kong iyang asawa is ginatanaw nila nga something personal sa iya. Pero wala yaman ma-elaborate kid sa aton kung anong ginamin niya nga personal kung sino ang ginatumbod nila nga mga nagahingabot sa ila. Apang suno sa punong barangay sang San Juan Molo tampad sa serbisyo si Villaruel. So far, daw sa pamuluyo dito ay ko may nakita nga daw connected ang problema na. Sa kuha sang CCTV sang barangay makita nga madasig nga nagpalagyo mga sospek sa kayang itom nga motorsiklo. Hilway na sa katalagman ng biktima nga padayon nga nagapaayo sa ospital. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.